Sa Bacolod, Aksyon! Las 4:56 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Isa na naman ka makadaykanan ng hapon sa inyo tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Bugos nga Pilipinas din mga bahin sa nga kalibutan. Sa kuto malabutan sa nga signals ng DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Balik kita sa pagpangalagad sa kahanginan. Balik serbisyo sa mga pinalangga naton nga mga kaaksyon. Yari kita sa pizza 15 na sa bulan sang Hunyo 2020, numero nga 15 sa kalendaryo. Amo ni ang pinakamayong nga pizza para sa mga obra nga mga tao. Maayo man nga adlaw para sa may mga negosyo sang sakaan. Kaga nami man nga adlaw para sa manog, sukot. Pero ang pizza 15 hindi mayong adlaw para sa may mga balayran. Labi na sa mga taong wala gitnod-unod ang bulsa o kon wallet. Kinatawag man sang kalabanan nga Swell Day. Naming pizza no, June 15 no, Swell Day. Pero wala naman naligyan na sapak nga pizza sang mga tao nga wala sang trabaho. Mga tao nga kontodoron pwede kuntani nga makakita sang obra para makakulo kwarta. Ugaling mayara tao nga hungod gidyas buot nga ginapangibabaw gid ang ilang sining nga katamaran. Maya kung tani kung milyonaryo lang bla, o isang problema. Pero hindi baya mayo sa lawas ang tao na way ka trabaho, imo obra, da lang kag plongkoon. Dali ka na tapikan sang anuman nga masakit o kung balatian dapat magpa bolo balhas ban pagbaytay. Una sa balita, una sa aksyon. Kalaban na mga tao subong nagapamalaklod sa mga kinahanglan nila sila sa nga puluyan. Nagapangumpara sang ila sa dekalan-on. Amaning oras nga las 5 rush hour iri. Amaning kalabanan gid nga mga ka-aksyon aton nagapananguha para nga makapaulit temprano pa sila sa dekabalay. Para nga dulod di gamo na sang temprano sa ila sa tagsa ka mga palanyapunon. Pero subong nga panahon maiban nga mga tao nga imbis magpabalaklon, diretso na lang sila sa balay. Sa rason nga antes makasulod sa malalagyan, establishmento komersal kon merkado kinahanglan anay nga mag-aluantos gamay sang linya bangon isa-isa nga ginausisa sang maayo
Temperatura sang lawas pagkadto sa hand washing kag pag-sanitize ining wala pa man nyo sang alcohol sa inyo sa ding palad bala. Ang linya sa masami tuman kalaba. Bangon sige na patuman nga social kag physical distancing. Isan din ka lang magkadto makaksyon nga establishmento. Malalagyan kon merkado, may ara gid sang linyahanay nga nagakatabo. Una sa balita, una sa aksyon. May mga tao na naman nga basta kinahanglanon na gani sa puloy-an ang hambalan. Handa gid niya magpenitensya san laba pang linya para lamang makabakal. Mga malalagyan subong adlaw, sari-sari store sa merkado pati limnan. Tubaan kapihan, medyo bayad-bayad man nila sa nga bulobenta. Ang importante basta gani sweldo, dapat mangin makinot sa paggasto. Bangod base sa labang kapisok, kibot ang kalimutan nyo. Nga pagkuot nyo sa inyo sa nga wallet, ang wallet ara pa, pero ang kwarta wala na. Pagkuot nyo sa inyo sa nga bulsa, ang bulsa ara pa, pero ang unod wala na. Amo ini pinakasubo nga hugad. Inyo ka-aksyon! Sa kahanginan, sa mikropono, aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balbalon ta na mga nagabaga, nagapanguna nga mga pangulong dinalan. Una kita sabahin sang balita lokal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Tawo, gintero na naman. Shooting incident nga kuno diri sa Bacolod daw makabig na lamang nga normal. Apang ini nga krimen hindi sa Bacolod na tabo, kundi sa tubad sa Bacolod nga surad sa Talisay. 55 anyos nga lalaki, tinero, sa Maya Sitio, Mambucano, Barangay Kabatangan, Talisay City. Ano bala ang rason? Sino ang maisog nga nagtiro? Dugay-dugay ato ni Balon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang! Councilor Renisito Novero sa Bacolod, nagpasiguro nga may nga kaigo nga mga hulot, mga kwarto sa mga quarantine center para sa mga locally stranded individuals kag mga nagabalalik nga OFWs nga Bacolod nun. Una sa balita, una sa aksyon. Lauman i-antisipahon na naton, i-antisipar ta na. Kaupoy sa buwas nga adlaw, pakadto pitsa 21, di lamang di ginatos kundi base linibo nisla ang mag-aabot diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Dugay ko na tani ni nga luyag monohon mo, pero wag ginaton matsimpuhan. Pero subong sa pabalik nato sa pagpakalagad, monohon tagad. Mga tinoga nga ginatuwag, badyaw. Hala! Nagpinasaway na naman. Nagatuga na naman sang problema sa Bacolod. Problema nga nagbalik-balik, maresolbar subong buwas kadason nagabalik sa gihapon. Badyaw! Amo ni silang ginasiling nga grupo sa mga tao nga nag-aistar sa Sulu sa mga banwasang Maubo, Busbos, Tanjong, Pata, Tapul, Logos, Bangas, Parang, Maimbong, Karugdong. Grabe nga mga ngalan sa lugar, no? Nagambal sila sang lingwahe, samal. Masami makitaan nga nagaliho-liho kag nagapangayo kayo. Pila kaadlaw na ang nagligad mga ka-aksyon, pila kaadlaw na nagdugay. Sang ini ang nga mga badyaw, liwat na naman nga nagpinasaway sa dalan, sa kilid, sa tunga. Nagatabok-tabok, sagwa sang mall, kag sa mga salakaan sang salakyan, pati portahan ginatok-tok para sa pagpangayo sang kwarta. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ahensya sa gobyerno nga mapapel, may obligasyon para nga tutukan ining nga problema. Amo ang DSSD, subong nagakatol na naman inding ulo, kundi ang ina sining paminsaron sa pagpalitik, kung paano na naman pabalikon sa ila ginalinan nga lugar ini nga mga badyaw.
Pero damo baya sa nakabutik. Pati kita gadi nakamutik man kag nakatukig gid. Nagligad nga mga binulan, nagligad nga tuig. Kita mismo nakatukib. Nga ba iban nga nagapabadyaw-badyaw lamang. Pero ego murahon. Digtog puli ho. Sa unhan lang to ho. Nga barangay. Nga sakop sang Bakulod. Nga aman kay may nakakilala sa iya. Nga nagmuno sa aton. Siling niya Aksyon Marlon, di na badyaw ng istorya mo. Nga aman. Tupad balay ko na. Kaya man ang hambal sa kilala ko nga gapuli sa barangay. Siling ko gali. Siling nga, oo, gusto mo palapitan ko sa? Pagpalapit sa kilala ko, tukod kilala ya. Yang DSSD, amon na naman yung nagapalitik mag-aksyon. Ang masami nga panawagan sang DSSD sa mga tao, hindi pagtulirahon ini nga mga badyaw, hindi pagkatagad sang kwarta ang mga badyaw para hindi maanad, madudla kag mapilitan nga mabalik sila sa naginhalinan nga lugar. Pero ang katabo subong, ang mga badyaw, kung kisaga, di na ko pangbinta nila mo sa nagabaligya sang mani kag balot. Kung kaisa gani, nagapabilog pa sa ilang sinisilyohon nga kwarta. Kurte ha. Ang pamangkot na badyaw gadayhan ng mga ini. Una sa balita, una sa aksyon. May nagapapiang-piang nga hindi man piang. May nagapatulutigulang ng edad teenager. May nagapakiwi-kiwi gani isang liog mnaw na wala man sa ginabatyag. Kag may nagapagutom-gutom, kag may nagapahapo-hapo. Nasa unahan kung makatsimpo, kag wise ang tao. Nagatughong tanaw sa makulubog gilim nun. Una sa balita, una sa aksyon. Gatungging whiskey. Ano pagkadibasa ng balita lokal, mag-live-in na aksidente sa ginasakyan ng motorsiklo matapos maside swipe ang nagaparking garbage truck sa IPM. Dira na sa area sang ginasiling ko nga accident-prone area. Pero kung ako'y pambalon, why sa accident-prone areas, mayara reckless drivers, guro. Depende na sa pag-along sa tao. Pero ang isang kalugar, masamig na lunturan sang aksidente sang salakyan, pati tao, kun, number 1, dulom, ikaduwa, danlog, likoon, dulhugon. Isin ong pasulon tadi. Gobyerno ila kung tani na tamdon, ila tani na hatagan sang kasulbaran, ay kung halang pabayan da, ang aksidente magasigi-sigi na payo lang ko nang labay nga tao da, pernig labay da, maswetong lugar. Pero mga baguhan gani, amo na masami ang nagakabiktima. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa balita nasyonal, duha ka mga dalagko kag tuman ka talalupang don balantayan nga senaryo. Kag balita ang umuyog sa Pilipinas sa mga adlaw sa balita nasyonal. Una amo ining hitabo gadaw hindi maayo para sa mga katapos sang pareho ko nga media, mga media naton nga mga kaaksyon. Jurnalista manogwaragwag manogsurat sa periodiko ang pagpamatbat, ang pag-convict sang korte sa Rappler Chief Executive Officer, CEO Maria Risa, kang iya sa nga anay researcher nga si Reynaldo Santos Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Convicted sa kaso nga cyber libel sa First Court Division. Ang kaso kriminal naging pasaka batok sa online news site. Ang sentensya nga pagkapriso, halin 6 ka bulan, tubtob 6 ka tuig. Masakit-sakit na ni para sa mga ginsentensyahan, masakit-sakit na ini para sa mga akusado. Ang duwa subong ti nahiluway temporaryo matapos magpiyansa. Siyempre kung may ara ka ba lang piyansa, piyansa gid ka.
Kaya kung diretso ka sa prisuhan ni. Ang nagpasakas ang kaso amo ang negosyante nga si Wilfredo King. Akusado nga Sunday Risa kag Santos ginmanduan man sang korte nga magbayad sa nga 200,000 sa moral damages. Kag isa pa ka 200,000 sa exemplary damages. Ang pamangkot, sino ang masunod? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ano pag inibasa rin ang balita sa bayan nasang nasyonal, apilar sa pila ka mga LGUs, local government units, alin sa probinsya, syudad, papanaog sa Banwa, angot sa quarantine classifications. Pamatian ayhan sang Malacanang, si Presidential Spokesperson Harry Roque nagsiling subong hapon lamang nga ang mga probinsya sang Quezon, Abra, Apayao, Caglano del Sur, pati ng Caraga Region, nagpangabay, nag-apilar sa gobyerno nasyonal nga ipaidalom lamang sila sa General Community Quarantine sa GCQ. Ang sunod sang Cebu naman, nagalaom nga mabalik sila sa Modified Enhanced Community Quarantine samta ang Dagupan City, Batanes, Davao de Oro, Davao del Norte, ang Davao Oriental, Davao Occidental, kag Davao del Sur. May araman ginaayo ango sila sa nga quarantine status. Ang Pangasinan naman ang Hilis City, Nueva Ecija, Zambales, Pampanga, Cavite, pating probinsya sang Cebu, nagpangabay nga kung mahimo i-downgrade mo sa lang papanubo-nubuan ang quarantine classification nila sa Modified General Community Quarantine. Amot lang kung mapatian sila sa Malacanang ni. Imapalaan ta na karong report nga nabaton ta. Si Presidente Rodrigo Duterte mayara sang iga-anunsyo karon sa gabi. De-expect na ron yun ang antes na alas 12 siguro. Balantayan kung na namin kaundan sang inughambal sa ato sari nga Pangulo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. 5:13 Aksyon Radio Philippines Standard Time, mga Pangulong dinalan inyo nabatian. Dari sa inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Tiyempo ta sa nasalintana kanay-kanay. Pulupurmang galom sa babaw sang langit taho. Balawang taon na nanong observation sa ato sa nga patrol, dalagan sa trapiko, ay iban pag-isari nga mga nasiplatan kag nalian. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patrol with Aksyon John. Aksyon John, mayong hapon, please come in. May nga pa nagsun mo, may hapon sa tutanan nga mga ka-aksyon, nagulagal umon ang aton ang mga galom sa tuwingitan, nagapluporma na naman, kag medyo matulutog na ang aton paniyempo kang panahon mga ka-aksyon, dito sa sunod sang Bacolod. Mapatagan ang masuluko sako nga palibot mga ka-aksyon na binaton mga dalanon, tumang kiramo sa masalakyan, nga nagarambilang siliman nga kapunanon. Ang pila ka mga mayor na dalanon sa palibot ng sunod, dodo puno gid sa masalakyan, siliman nga mataryon, kaya makita na nato ako na matamat na abi may experience ng pagbulbugat sa sitwasyon ng dalagan sa trapiko ang aton pagamalaan. Nagabuild up naman ang traffic situation particularmente na sa norte nga laing sa sunod sa Bacolod ang dalan Lacson mga ka-aksyon malindidaan sa area ang dalan na Ramos Lacson Dravis may biyo sa Gino the 5 mga ka-aksyon dire-diretso pagdurong area sa 8 Lacson Street Lapos Tictoblas sa may provincial capital Laguna karon nga po nakabig diri moderate to heavy ang traffic situation mga ka-aksyon. Nakapabilin sa gihapon moderate to heavy man ang traffic situation paglabot na sa area naman sa Dalan Araneta. Ang pinakauling monitoring diri ay gikuha naton ang Mobile Patrol Group kay TCD man gyapon ilang alambihon karon gyapon sa pilaman ka mga dalanon sunod kay Police Lieutenant Rondel Tapang nga ang area diri sa Dalan Araneta do lagi na problema man tani in terms of obstruction sa dalanon ang pagambalan kay do wala man masyado abi no nagapasaway nga nagaparking sa kilid sang dalan kay nagatugas ang trapiko sa mga motorista. Tayo yun ang pagbiyahe sa mga salakyan na kaksyon dara sa sur nga bahin sa sulad sang Bacolod Dumalin sa diri sang dalan na Alihis Araneta padulong magagsyon sa Golden Field. Paglabot na of course sa Golden Field antes naman sila makalampuan sa may magsoysay Araneta ganang area nga medyo mabulubugat din ang traffic kung nga wala pa tumagyan ang Lacson extension magagsyon kaya the curing period pa posible ini nga tay-tay dra nga gin-construct magagsyon sa Lacson there is why nga madamo gid nga masalakyan diri nagalapos sa may magsoysay Araneta no iban ara sa flyover nagalabas
maglabay. Ang iba naman, of course, dalom gid mismo kung di pa sa nga jeepney kaganan, bawal ka ba maglabay sa may flyover. Or kung single nga motor ka, ginaprohibit na nila, no, nga makalabay ka sa flyover. Pero is why kung makita nato mga ka-aksyon, diri gid mismo sa may Golden Field, damo din medyo dako or abing build up sa masalakyan, nagapinunsok, nagakongest mga ka-aksyon. Kaya man nagatuga sa nga mabubugat nga sitwasyon ko na dalagan sang trapiko ang aton pagambalan mga ka-aksyon. Even drio sa area sang Golden Field, though may mga traffic enforcers nga napaamtang kumo nagasinumpok ka kung ang tanan nga masalakyan na aradra makita nato na pribado nga salakyan, di pa ng jeepney, mga bus, kasi sabi double tar nga gitawag nato mga dra kita na nagrabay. So sa aton tanan nga mga motorista nga kung may plano magsulod sa downtown area mga ka-aksyon, may ara kita nga advice para sa inyo tanan. Temporaryong rekawan na paglabay sa area sang Dalan Araneta mga ka-aksyon. Kung nabalaan nyo na ba nakalagyan sa kinidra sa Bacolod Memorial, ay mo ninyo paglabot ninyo dra sa may Alis Road, sa may stoplight mismo, right turn ka mo going east direction. Botringon o suyo nyo na ang area sang Dalan Alihis. Paglabot dra mga ka-aksyon sa Dalan Alihis, ang obraw ninyo paglabot sa may Bacolod Memorial, left turn ka mo palusot sa may Takuling Road. Kaya kung dire-diretso na ka mo sa Takuling Road mga ka-aksyon, lapsan nyo to na, left turn mo pabalik sa may dalan na Magsaysay Lacson. Kaya kung naka-approach ka mo mag-aksyon sa Magsaysay Lacson, wala na problema ang traffic situation. Kahit tayo yun na kung mapa-north sector ka mo, so yun yung dalan Lacson, dire-diretso na mag-aksyon. No? Although may pilaman ka may area nga medyo mabulubugat ang traffic, pero kung i-compare mo sa area Abis ang Magsaysay Araneta, diretso Lizares Araneta, Hernais Araneta, Tubkeba, Rosario Araneta, mag-aksyon, dahil build up na lang traffic situation, moderate to heavy, medyo mabulubugat along that particular street makakson kumo nga damo na damang establishment kagkalabanan nga mga depasal ko jeepney nga pasulod downtown area drag na dra magalabay makakson kung i-compare mo diri sa Lacson from Magsaysay Lacson going to Lizares Lacson Lacson to Rosario Lacson makakson ang kalabanan ni mga salakyan nga nagalabay dala mga pribado nga mga salakyan nga depasal nga jeepney pero ni ruta nila nakadulong nakatundan nga dayon sa syudad ang mga depasal nga jeepney bilang din libertad na kanto man Japon Hernais Araneta makakson ang mga pinaka-advice nato tuman kabugat ti dalagan sa trapiko paglabot diri sa area makakson sang Dalan Araneta so dara kita pwede kita ka-divert kung the circumference sa road ang pagambanan naton sa gihapon nagpabilin ang problema diri sa nga Bacolod Traffic Authority Office kag Highway Patrol Unit amo ning area mismo sa nga Burgos Circumference Road makakson kay dara praktikamente na sa may Burgos Circumference Road ang build up ng salakyan perte especially rin diri sa may Burgos nga area pakato dito api pa east direction gid ang mga salakyan nga padulong Granada, Estefania, Alangilan amo gid medyo labang pila even sining hapon paglabay sang patod na sa mga lugar na labutan man kita mga 10 to 15 minutes antes kita nakalampuas sa section makakson sa may Burgos Circumference Road. Importante na sa pagbiyahe, hindi lang kinala magdinaguso gid respetuhon abi bani maupod sa mga dalanon makakson agud malikawan ang nanuman nga mga aksidente karon nga hapon. So gihapon nagapabilin in general makabig diri moderate heavy and traffic situation sa palibot sang syudad. Yan si Police Lieutenant Rondel Tapang at tagpamuno sa Mobile Patrol Group sa Bacolod City Police Office. Karon we consult the incremental for 136 illegal parking. Pinapaanad ko sila nga dapat tanawon din nila yung mga no parking sign maging tanda. Maliban lang din sa mga may mga backload basta may driver lang, may limited minutes lang. Hindi magdugay pagka lalo na rush hour. Pag-arap man sila tigil dinotok hindi na gani maka-right turn kaya araw na sila, di ba? So, anad-anaron lang, tapos ibagay nga daw, wala din ka ba, check ticket. Actually, mahal ba lang si Police Lieutenant Rondel Tapang? Ari update Lacson Mar, sa tanandra nga mahilig mag-ulo ehersisyo, ang nagakadto sa airport, bantayan niyo kung detalye karon kay ako nito sa una, ako na nga hindi nakamakasunod sa airport, no? Wala na to, hindi na kita pwede kasulod, magsulod ka mo to, pag-waon ka mo ka-police. Kaya ang bali Police Lieutenant Rondel Tapang, testingan niya sulod, kaya hindi ka sulod, no?
para ma-make sure Manila kuno nga ma-observe ang pila ka health protocols. So sila nagkikainin dito sa may airport. Kag ang detalye sila karon anong rason nga wala lagi panugutan nga makasulod sa airport ang mga nag-already sisyo kag anong pila dira ka mga legal implications mabatian. Diri sa gihapon so pila ka news sa public affairs program sa DYEC Aksyon Radyo Bacolod mga kaksyon. Naman ang pila ka sitwasyon sa palibot sa sulod sa Bacolod. Sa tutanan nga mga city drivers, mga taxi drivers, ang ala sila tagsaman ka mga puluyan ba sa bunga pahalapon. Medyo matutog daw ang panahon. Bisan pa kung aga gani anuman nga oras, kita yung mga Pinoy mahilig ka mag-inom sang kape. Pero ang pinaka namin dira kung nag-inom natin nga kape magkaksyon healthy game. Agad malikawan ang balatian pero at the same time nag-enjoy kita samtang nagalugok na bisang mainit-init nga kape sa aksyon. Aton kita rekomendar about yung mag-inom na sa Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Ang Dr. Alfred Green Coffee, amo yung pinaka-namig nga kape, isa ka cup of coffee nga may mixed of course sa mangosteen extract. Agad nga maging aktibo, kag of course alerto kita sa bilog naman nga adlaw. Base sa mga tabs sa pananaw sa mga kaaksyon, nga bala epektibo kag gina-endorso ginaton sa inyong Dr. Alfred's Beer Mangosteen Coffee. Simple lamang mga kaaksyon ang pinakarason. Sini, bagod mga kaaksyon ang Dr. Alfred's Beer Mangosteen Coffee base naman sa pinakamang pagpanalaw sa Estados Unidos, hindi na pamatudan nga wala sang acid, wala sang caffeine, wala man sang preservative, kag halal certified. 100% natural, 100% organic. Nagalimpyo ini sa aton mismo kolon kag nagabulig pa pa-update sa aton naman nga memorya. Nakapangape ka na? Daktik na pa. Ganyan na pa ito makakson, magbakaw sa Dr. Alfred's Green Coffee sa mga butika malapit sa tagsa at mga lugar. Right na sa patrol, ang tag-remote sa Bacolod Aksyon John Diaz. Ulas ka ba sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Nagapangita bala kamo sang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ari na ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo nagapabakod kag nagabalansi pa sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Amo na sang mayara sa cleansing, nourishing kag balancing ginabalansi niyang sistema sa ato sa lawas. Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Manang tatak sang Evergreen Herbal Capsule, quality product sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang FDA, mabakal sa mga butika, sa Sincere Drugstore, ibang pag-isa nga mga butika. Magtumar alaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyong katimbang sa ikaayong lawas. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Limutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na! May enhancer para sa good memory gawa sa organ. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. High blood bala kamo kon diabetic, may diabetes kamo nga nabatyag. Ang sabat sa mga kaaksyon, panyawan herbal capsule with mangustin, hindi mapauli si Iban. Ang milagroso nga kapsula, simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Plus ko nagapalangluya inyo sa nga lawas, panyawan herbal capsule with mangustin ang sabat sila. Available sa RX Drug Store, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa ibang nga butika sa inyo lugar, maglawas sa panyawan herbal capsule kon muscle pain na paghamalon. Yaraman ang panyawan liniment. Panyawan liniment kag panyawan herbal capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita! Una sa aksyon! Si Konsihal Novero nagpasiguro sa publiko may ara sang bastante nga mga kwarto sa mga quarantine center para sa mga nagabalik na OFWs kag LSIs. Aksyon! Radyo! City Hall Report! City Hall nga balita with Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayang hapon please kamin. Aksyon Mar, isa kadlaw antes magasugod ang sweeper flights sa gina-facilitate sa gobyerno provincial diri sa may Bacolod City. Naghatag sa assurance si City Councilor Renesito Novero, ang chairman sa Quarantine Center Action Team sa Bacolod City, na mayara pa sang enough o kung nagakaigo nga mga room sa mga hotel inns no kag quarantine centers sa gina-prepare sang syudad Action Mar para sa mga returning OFWs kag locally stranded individuals nga mga Bacolod no. Ginpahayag ni Councilor Novero nga damlag lang Action Mar nag-graduate ang masobra 250 ka mga OFW sa rason nga ni siya iga-disinfect ang ilang mga rumagin usar kag bilang preparasyon naman sa next batch sang mga OFWs o kon LSI man nga mag-aabot diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Ginpahayag ba ni Novero nga may sang bagong sistema nga ipatuman ng LGU sa Bacolod nga once nga mag-abot ang LSI o kon ang returning OFW sa syudad ipaidalom sa Quarantine Action Mar sa hotel man o kon public school kag in kaso nga magwa nga negatibo sila sa COVID-19 wala pa natapos ang ilang 14-day quarantine, pwede na sila makapauli sa ilang balay o galing dito naman nila Action Mar i-continue no antes or para matapos ang 14-day home quarantine. For example, 7 days ka pa lang ara sa hotel pero nagwa ng resulta sa COVID-19 test nga negatibo ka sa COVID-19, pwede ka na makapauli sa balay pero mayroon ka pa sang additional nga 7 days Action Mar nga mag-home quarantine tubtob nga pwede ka na no, nga i-allow nga makag-Action Mar kay mi ang BHERTS amo naman ni ang mag-monitor sa imo sini nga sitwasyon. Aring palayag no ni City Councilor Renesito Novero. Kamusta sa mga attorney ang aton mga quarantine centers? Enough pa ang mga spaces or may mga available pa attorney? Kaluoy sang langit, may ara makita sufficient nga spaces for OFWs kag mga LSI. Sa pinagit daw may mga 250 kita nga baglang nag-graduate nga mga OFWs. Subong wala kita dapat ikabahala. Sabay pa nga pangin amo lang ni ang estado permis ang atong quarantine centers because nag-develop kita sang bagong sistema approved by Mayor Bing good nga ma-accommodar naman ang aton nga mga quarantinees at the same time mapapaulit naman sila sa ilang mga puluyan sa intigid man malawig na pag-inakop sa ila sa atong quarantine centers basta nga may sense of security lang. Okay. But that will be after nga na-swab sila at magwa ang ilang result nga negative. Bisan hindi katapos ang 14 days. Basta nagwa na ang ilang result nga negative, then we shall allow them to go home pero kumpletuhon nila ilang 14 days quarantine period sa ilang balay. Action Mar, nabatian si City Councilor Renesito Novero kung madumduman ginpahayag sang officer in charge sa Bacolod City Tourism Office nga si Ma'am Sandra Sisip nga kung ang probinsya ang mag-organize sang sweeper flights mayara sang best Action Mar nga may mga Bacolod nun man nga nag-join no sa sina nga biyahe kag in kaso ang Bacolod City ang mayara sang sweeper flights naman nga gin-facilitate or gin-host mayara man sang best nga may mga negransi man nga nagaupod sa sina nga biyahe. Update sa magtagikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So ang aton diri nga balantayan mga ka-aksyon kung ano ang mangin sitwasyon sang Bacolod kag Negros Occidental buwas nga adlaw.
Kaya man subong June 15. Amaning natalad na nga bulan kag petsa sang gin-implementar nga modified community quarantine, a modified general community quarantine, general community quarantine. Ang kalabanan nagapating umpisa buwas nga adlaw June 16, new normal ang kalabanan nga lugar diri sa Pilipinas. Pero question mark pa na why pagid na may baluan kung amo na gid ang ato sa di nga tubangon or maeksperiensyahan umpisa buwas nga adlaw o kung umpisa alas 12:01 karon sa kaagahon. Sa ato nga mga ka-aksyon, standby ha, hindi ka mo magliso. Dirila ka mo sa Aksyon Radio Bacolod, labi na ang mga taga-syudad sa Bacolod. Si Mayor Bing Linardia magasaysay isa-isa live diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod alas 7 subong nga gabi. Chief Executive ang magasaysay sinyo. Siya ni ang naga-decide sang tanan nga magidapatuman diri sa syudad sa Bacolod. So importante nga magtutok kamo diri sa Aksyon Radio Bacolod. Temprano pa ha, alas 7. Temprano pa kamo temprano pa kamo panyapon. Temprano pa kamo digamo. Para mag-alas 6 o alas 6:30 tapos na kamo sang panyapon. Baka pa huway-huway, makaidag-idag, makahilay-hilay. Pagtupa alas 7, mati kamo sa kondano ang kaundang sa igasaysay ni Mayor Bing Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. May sinapol ba ginipatigayon si Mayor Bing sa mga hapon ha? So kadamo sang balantayan naton. Ang sabayan sang gobyerno provincial si Governor Bong Lacson, laban-laban mayara sang ipagwaman bag-o nga executive order angot sa quarantine mode sa Bugos nga Negros Occidental. Tatlong balantayan ta sa Bacolod ang anunsyo ni Mayor Bing, sa provincial government ang anunsyo man ni Governor Bong Lacson, sa government, sa national government ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte. Man mahilig si Presidente Duterte announce bisan tong gabi mo. Why niya katuyo si Presidente Rodrigo Duterte? Tamo na nga best maka-aksyon nga bisan das lusis ang kagahon niya. Kung mayara siya sa luyag i-anunsyo niya. Malive niya sa telebisyon sang gobyerno. Sa balantayan in tatlo tanan ka mga dalagko nga balita. Aber, buhin-buhinan tanay ang ato sa gabaritor sa ato sa live stream. Pero antes na ha, nagkapagita bala kamo sa antioxidant nga vitamin para sa mata rin na ang Mighty C. Alkaline nga vitamin C na pamatunan ay sa mga scientifico manami magbulong sa mga balatian sa mata Mighty C. Makabulig ni sa mga nagakurap-kurap nga mata katarak kag glaucoma. Ang Mighty C mas maayo kung pare sa ninyo sang Santon Plasable Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos naman sa mga naghubag nga parte sa ato sa lawas. Ang Santon Plus Herbal Capsule napamatod-an sa mga siyentipiko makabulig pagkupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kabadabo pa. Santon Plus kaga Mighty C, pwede ka mo makabakal online, pwede makapadeliver sa iyo sa balay. Agi sa www.kalusuganyan.ph o kun Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Sister Marlon Law, aga-monitor, si Manong Rafael Casires, Toto Romo Pasaporte, damo si Toto Romo Pasaporte, permis sponsor ba? Si Ikaw Lang, si Toto P, condolences na kay Toto P, Toto Villaluna. Amigo tabin si Bantong, Philip Alonsagay, Kasatari mo sa Genovea, kay Ma'am Leia Silvestri Alameda, Toto Vic Rubica sa area sang barangay Tangob Monitor ma. Bernard Salahay, watching live dari sa may sityo Sibod, Porok Kalubihan, Barangay Sampinit, Bago City. Ganit ko lang Raul Kabalihin sang barangay Tangob. Damo na Toto Bernard Bisayak Manokta. Lagpang Tarasona. Christian Roa. Si Toto Toroy Hayteho po na raman. Nagabonitor.
540 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa ato sa wala pa lang to diretso sa Oblaw. Dari kita sa Tuo. Mark Hinares, Maria Mahilom, Tihok, Duayan. Good afternoon. Emi Esmeralda Dulido, araman si Garcia, Gigi Garci. Naga-subaybay kami diri sa Cavite. Lauren Lokban Cosio, Arturo Macario, Esther Velvar, galantaw ka man gali ha, hambal ni Arturo. El Chavacano Grande, great lang class Lagablab, class 9th year anniversary sa police service. God bless. Ni WT Olarte, watching from Bahrain, Bahrain, stay safe. Dadagid. Okay, Dadagid. Hambal ni Nilda. Philip Laurente, good PM. Halin din sa Borok, Paginait, Barangay Minuyan. Walter Libusada. Tamyaw lang ko na sa nanay kag tatay ko sa Asyenda Antolanga, Tinungan Isabela, Pamati Permi. Jaime Jane Iter, Nicole Ababon Arbelio. Ang iban balikan taraman dugay-dugay. Ang report sa patrol, standby sa pabalikta, balikan tang patrol. Ang area sang Daan nga airport. Ara nahamtang sa may portion nga sakop sa Barangay Singkang, may portion man nga sakop sang Barangay Tangob. Isara sa ginhambalan sang kalabanan nga mga taga-Bacolod. Matapos nga mayara sang may mga tuhaw nga isyo, kakuno ang Zumba damo sang way sok sang face mask, kag way pa sang katuman social distancing. Mayaraman ka siling nga, mas maayo na lamang ganit ka may ara sang pag-ehersesyo nga ginapatigayon da, kag parang protektahan man ang old airport, kag hindi maghigko kay kung pabayaan kag hindi kinirasang tawo, nagadamo sang hilabon, tigibutangan da sang ayob-ayob. Adios, may ara order ang PNP, di na pwede makasulod ang sinuman sa old airport. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 5:48. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Stay healthy, live better with Life Extension Vitamin D3. Ang pag-maintain sa healthy levels ang vitamin D3 nagabulig papagon sa ato sa immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa balatian labi na ang makamamatay nga cancer. Ugalion gid pagtumar sa Life Extension Vitamin D3 isa lamang sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Mas mayo kung makakadto ka personal. Sa ila sa nga talatapan klinika ara sila nahamta sa may GA Esteban Building, Aksyon South, Bacolod City. Heart diseases, Life Extension Vitamin D3. Lain gid ko mayara sang Vitamin D3 ang ato sa nga dugo. Life Extension Clinic are sa likod sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon South, Bacolod City. 5:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nicole, okay, Ana Andrea Famoso. Standby sa report sa nga patrol ha. Marlon Inyong, Bao Arico sa daw arela ko sa Negros, nami pamati ko di sa Manila. Marlon Inyong, Violi Sori, pamati kami permi sa Suba, Bernadette Lacson. Good afternoon, Aksyon Mar, number 1, nabal ni Bernadette. Evelyn Ipomuseno, Aksyon Marlon, kag sa taran-taran nga tagpalamati. Bernadette Lacson, hambalya, I'm here for you. Approve. Araman si Walter Libo Sada. Balikan tareng patrol. Importante nga balita angot sa Old Airport. Aksyon dyan, bayang hapon, please kabin. Aksyon man, antes ko ang Old Airport, ang kaya ang patrol karon live kita dari mismo sa may Talisay City PNP. May ako sila sa kasuting incident kaya naglintad sa ligid mga hapon sa area sa Sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Sulad sang Silay, kung sa ining isa ka amay ang patay gid matapos ginlutang sang live-in partner karon sang iya anay asawa Aksyon Mar, no?
Ang natabo diri, suno kay Mr. Bunok Kalapan. Amo ni siya nakakita gid mismo dito sa area sang nagluntad ining shooting incident nga ining biktima nga ginkinala action mark kay Ismael Sason, 55 anyos, nagapanggama ni sa kawayan, nagalakat din sa kilid sang dalan action mark. Tingali ni siya sa pulian sa Giya Amo, drama mismo malapit sa lugar. O kunabi sa lugar ko sa rin nagluntad ining shooting incident sa naginamang hapon. Ang suspetsado naman nga ginkinala action mark kay Rolly Trivelos, Contreveles, residente ni isang Huksa Village, Barangay Concepcion, sa Talisay, nagamaneho ini isang isa naman katrak nga loaded initially sang hollow block section mar kag nagapasaka ini kay kumong ilugar na kaida talaklado na daw siya going dito sa area sang sitio Mabucanog mismo, takladon siya and then tempo man nga nagapasaka ang ining yun naman ay mga salakyan sining suspetsado nga si Trevelos. Ang natabok sa mga sunod rin kay Karapan nga nakibot sila kuno nga gulpi na lang nagpundo ining ginamaneho nga salakyan sa suspetsado. Pagpundo nanao gabing suspect dito kag nagkitaay sila sining biktima action mar kaginali ina lang kuno ginpalukpan ining biktima nga nagambala man kuno nga dugin pao gibra nga hindi ko na magano sakon ha. Pag lupok dito nakita na kuno na kaangkon sang pilas ining biktima and then nagdalagan pa paubos ining biktima nga si Sason action mar o galing kinatumba no pagtumba ni Sason pinapaagin palapitan niya ini kuno kag dito ginlutang pagid makaduha ka beses. Ang suspetsado nagpalagyo naman sakay sa iya man mismo nga truck nga ginamaneho sa wala pa karon may baluan nga direksyon. Giningaga padala ang pinadala ka pulis sa lugar ining si Sason diri sa Talisay City Health o kon Rural Center ka apang inisang gideklarar nga dead on arrival sang attending physician. Di wala naman kuno na baluan kuno ginang pinakalason kaya balik ka na pandre kapit naman sila kuno nga nagbundong sa lakyan sa suspect kaya na ginalupang ining biktima. Bilang ang salakyan ang pataklan. Okay. Din napatay siya. Pero tingala kami nga napatay sa son. Bilang ang driver na nahog. Ano na driver? Hindi siya ang balila si Rolly po. Hindi ko kumala sa kapilito. Tapos? Dito son, pag panahog, may nakita ko may armas siya. So nang nabataan ko ng bal. Hindi mo ko po kung paano. Naamo lang na. Pero doon ang ibot din si kasamain. Pero pag-upok, wala na ko kakita. So, may sila kalupok. Ang namatya ko na isa, so dito, nagduwan, nagkalupok. Oo, ama. Kining si Rolly, siya pasaka siya. Sakay sa Sander. Siya ka-drive. Siya ka-drive. Sander. Kargado ba lang? Tulog na tayo. Oo, delivery. Pero sir, dito siya ka-deliver. Oo, yun lang ang Ismael yan. Sir, ni Madre. Saka diri na sa Babaw to. Ano ka timingan nga nakapanahon? Yung timingan ko nga tira sa Labalino, sa may Diyan Balaki ka doon sa Ilabos, natabuhan nga nagwalas na na, narag labay ang katir. Okay. Ito sunang muna, ang naglabay, unang tulog eh, kung ano man ko palo, kung anong problema nila. Unang tulog lang, gusto aral siya na panahog sa ng isa sugatan na ako. Pag-ibot ikag, so hindi mo ko niya pagpano na, iwin ko palo, kung anong pa. Pero anong sitwasyon ni Ismael, gano siya? Wala ka tayo. Pag-tiro siya? Pag-tiruan ko kita kay nag-ibot na siya muna, wala tulog yung tiro. Nag-ibot na siya, so nalipot na, paglupok ko yung balungan yung tiro, di ko naging pasalmahan. Huwag na siyang pan. Ano sa iyay ko? Nagusto ko ba sa dugaan guro? So nagdalagan dito siya guro. Dito siya natumba na son, pati ko doon magkalupok. So, ari ka nagis ko ba? Ilikod sa amon mo. Tatlo. Ay, si Ismael, dari ka masabi, wala ba sila ginano nga problema or kontraya? Naway ako iyan na ito kung paano ko sila. Kung ito, ang tapas na kawayan. Tapas siya, driver. Driver sang batubalas ni Trio, ni Giron Tries. Aksyon naman mo to si Mr. Bunok Kalapan na na-interview mismo sa area. Isa man mismo nakabati abi kaya nakikita sa nagluntad na shooting incident sa Giano sa
sitio, ay ginalapat ko sa nga exam, pero it's sa barangay Kamatangan, sunod mismo sa nga Silay, at Alisay, Aksyon na Marlon. Gamoto sila siling ko na, at large, o kung nakapalagyo, dining suspetsado, kag ongoing karon ang hot pursuit operation sa aton mga kapulisan. Nakuha naman naton sa investigasyon, ining kapulisan sa ating CCTV kag sunog Lieutenant Ray Cordero, ang Deputy Chief of Police for Operation, nga wala pa subong hindi na matulid kung ano pinakamotibo sa krimen, pero posible ang ginalataw diri personal grudge, no? Kaya di ko na ibaran Aksyon Mar, ang living partner nga sa suspect ni, amo ni ang original gid nga asawa sang biktima naman. Pero ginapamangkot na naton kay ng bata sining nga biktima nga baliya mga 15 naman kuno katuig nga bulag ang iya nga amay kag Iloy kag tisuway nagapuyo na niya upod sa suspetsado ang iya mismo nga Iloy Aksyon Mar. Sa man mismo ining si Art Chason ang bata abi lagid nakabalo kuno nung pinakarason kung nga naguntad ining shooting incident. Sinato eh. Anong nasulang mo? Okay. Mula kay Oslo. Okay. Pero ano may away na si Papa mo kung after father? Yoy, man. Away man sa wala ka pang kabalo. Kinakot pa nga. Right. Ito magbuhat nga si Father. Papa mo yan. Okay. Yes, ang galing. Aksyon mga matulip-op lamang kay na wala pa ni kinakabalo actually, no? Ang bata nga si Shason sa kantangan sang iya naman nga amay. Ano ang investigasyon sa kapulisan karababadihan sa pinakamagin si Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa iluhan ko na Aksyon makadali. Ining airport na balang area. Asman? Dalang kita, munohon ko lang si Governor Bong Lacson, lasing ko imedia, subong lamang nga hapon, nagperma sang Executive Order 20-26 Series of 2020. Anong kaundan? Extending the duration of the Modified General Community Quarantine. MGCQ gihapon ang Bogos ka Negros Occidental Tubtob June 30, 2020. Balik sa Maxon John. Di aragin, no? Kaya extended man to, hindi ba makulod, makulod, matabo, no? Wala na Aksyon mga mo sa airport ni area. Temporaryo nga likawan kag hindi na ang kondomilian sang mga kapulisan ang pagsulod sa mga pumuluyo nga luyag magulerisisyo dara sa may runway sang Bacolod o kada sa may Singkang Airport, no? Amo daw sa may airport Aksyon Mar nga sakop na yang area sa Barangay Tangob kaya so ito duwa na dala siya, no? Ang area gid mismo sa runway dire kag kusirina mo na naging kontrobersyal at sakop na sa area sa Barangay Tangob kag ang pagbantay sila dira gintalana gid man according abi kay Kapitan Noli Villarosa nga sa gid man gintugyanan sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CONCAAF nga magbantay agon mga safety ako na para sa safety abi mismo sa airport kin na sa runway Aksyon Mar. Ang naging kontrobersyal kung tinaligdan nga mga sirimana madamo gid ginadagsa gid actually, no, sa mga naga-zumba, naga-exercise, naga-jogging ang airport. At natukiban ina sa nato mga kapulisan, kaya according to kay Police Lieutenant Del Tapang, nag-trending ini, kaya kung naibalan Aksyon mga kahapon, sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod, di ko tunakitaan ka mga kapulisan, kaya na-prove gid, nagadagsa gid ang tao, dira, hindi lang niya kay panaka-naka, pero tumang gid kadamo sa tao. Rason ito nga nag-disosyon ang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office nga pagkapakaduan sa pulis kag dumilian na ang pagkadto sa mga tao dira agud nga masunod ang ginatawag nga social distancing kag maobserbar ang pinaka minimum health protocol. Ang balisay tapang trabaho lamang ko. Pero subong kay hindi pwede ang magpinagusto dira agud ma-maintain kag masunod ang ginamando sa Interagency Task Force temporaryo nga likawan ang pagsulod dira sa mga tao agud ka mag-exercise. Kaya according kay Sir Tapang, damo man lugar nga pwede sila ka-exercise Aksyon Marlon. Balitagikan sa Bato, taglibot sa Bacolod Aksyon Juan Diaz, so nagsabutan na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat sa report ni Aksyon John, la 5:59. Suliton ko lang sa ato sa mga late tuners. Si Governor Bong Lacson, la 5:30 sa mga hapon nagperma panibagong Executive Order EO 20-26 Series of 2020 nagapalawig sang Modified General Community Quarantine. Bosiringon kung anong quarantine mode subong sang Negros Occidental, palawig ko na siya tub-tub Hunyo 30. Ano mga importante nga punto?
Ang pagsulod sa mga negrense, locally stranded individuals halin sa isla sang Cebu ang pwede lamang tugutan na makasulod paagi sa puerto sa sunod sang Escalante. Ang admission sang returning locally stranded individuals sa kon LSI halin sa may isla sang Cebu mangin depende sa kapasidad sang isolation facility sa sunod sang Cadiz. Ang mga pasahero naman nga nagaabot sa halin sa isla sang Cebu ang dapat gid nga magpaidalom sa mandatory RT-PCR test. Magsiling kita mandatory, dapat tanan-tanan gid hindi ka mo pwede nga mamalibad. Mandatory RT-PCR test. Amo ni nga test nga ang resulta mabalaan ka kung infected ka sang COVID o kung hindi. Kag dapat man magpaidalom sa mandatory government quarantine. Tanan nga mga LSIs nga nagaabot naman halin sa Metro Manila, dapat man magpaidalom sa mandatory RT-PCR test. Ang mga LSIs nga nagaabot ang sugaton sang LGU, sugaton sang banwa or syudad nila nga ginapulian, mga salakyan na, sugaton sila. Ag pwede sila tugutan nga makapauli basta istriktohon nilang pagpatuman sa ilang kaugalingon sa ginatawag nga home quarantine tubtubway pa mabalaan kung ano resulta sang test ngayon kuha sila. Ang taran naman nga mga LSIs halin sa Iloilo dapat man magpaidalom sa mandatory RT-PCR test. So in short, tanan nga nagabalik di dapat kuhaan gid sang test. Importante kaya manti COVID-19 virus ang aton ginatabog di. Ginatinguan nga hindi maglaton, di maglapta. Amo na ha. So ang MGCQ implementation sa Negros Occidental extended magalawig tob June 30. Ina Negros Occidental karuhunta lain ang Bacolod City sa Negros Occidental kung pag-isyo sang EO ang paghambalan. Hulatonta kung bala anuman ang desisyon ni Mayor Bing Leonardia sa Nasilinta, La 7, ang takto sa mga gabi, totok lang dari sa Aksyon Radyo Bacolod. Live, si Mayor Bing Leonardia. Ibanway tabalabutan nga mga mensahe ginpadala ninyo ba o polo pasensya ha, kaya mga dalag ko sa mga balita ang isululod ho. Salamat di mati ay kita buwasa. Ay buwas Martes, no, temporaryo nga magdala dari para sa amo sa ring adjustment sa gihapon. Si Aksyon Eric Magbanwa. Kaya kung Friday, kita man nagdala sa Action Night Patrol kung gabi. Alasay, stress, problema sa atay, hindi maayo pamatsagan bangod sa referensya sa inyo sa atay sa Balsinais DTX 500 na pamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga panguntra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na pagpanugaya pa nga maglalapang ginabatsag ninyo labi na sinyo sa atay mag DTX 500 na plus mataas-taas inyo sa blood sugar, may ara ka mo family history nga may diabetic, hindi na paghulata pa nga maggrabe pa, mag DTX 500 ka na, abakal sa tanan nga mga butika. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Inyo pala tuntunan, Aksyon Reports After Edition, magabalik na naman buwas. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Iban nga balita way tabalabutan totok sa Action Farming Line. Kadamo sa mga balitayan nga balita, alas 6 media, tubto balas 9 sa gabi with Action Brian Morden. Kapag kay Action Henry Spulgar, Action El Way Dotelio sa Technical Control, ako naman. Aksyon na Marlon Genovea, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,